bilang tanda sang ila relasyon o sang ila gugman naging himo sa sini nga aga sing motubanan. Ngayon nga sing magapanumdum sa ila sang isa ka gugma nga wala si katugtuban. Kagini nga sing nagapadumdum sa ila sang imong nga handa sa gyapon nga mag-aatipan kag handa sa gyapon nga magpatawan. Yani sa pagsuksok nila Ginoo, kag sa matinion nga makita nila kag mabatyagan nila sa gyapon ang ikaw nga Dios amo ang nagbendisyon sa ila pagasuhay. Tugyan ko na pasalamatan natin sa ngalan ni Jesus. Amen. Bilang sumpa, pagpanaan, sa sinayasing-sing, napakaslan ko ito. Sa amay. Sa amay, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Bilang tansa pagpanumpa, nagigimo ka sa bunga. Sa sininga-singsing, ginapakaslan ko ikaw. Sa ngalan sa Amang, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.